Saylo kita sa balita sa luwas sang punsod hindi magnubo sa 44 ang napatay matapos nga nagkulob kag naglugdang ang pasahero nga ferry sa Lake Kariba, Zimbabwe. Sunod sa Civil Protection Unit, ang sakayan pandagat may sakay nga 114 ka mga adult nga pasahero kag 5 ka mga tripulante. Magluwas sa wala pa mahibaluan nga kadamuon sa mga kabataan. May kapasidad man ini nga 90 ka tawo lamang. Una nga ginreport nga 77 ka tawo ang naluwas kaga 15 ka mga bangkay ang nirekobera. Antes ginpataas ang Zimbabwe Republika Police ang kadamuon sa napatay sa 44 samtang nagapadayon man ang pagpangita kag pagluwas sa iban pa. Sunod sa mga otoridad, nagbiyahe ang ferry sa piyak sang malain nga panahon kag mabaskog ang baloda. Ginapatihan man nga isa ka dako nga balod nag-igo sa sakayan pandagat, rason man nga naguntat ang makina kag sang ulihi, nagkulob ang ferry. Padayon naman ang pagpangita sa manadulang nga pasahero sa bulig sa mga diver. Dalagko nga mga sakayan na o mga helicopter kag Specialized Aquatic Rescue Unit. Ang insidente ang ginakabigman nga isa sa pinakalala nga passenger boat disasters nga na-record man sa Lake Kariba.